Pila ka mga ordinansa sang syudad epektibo gihapon bisan dinagyang. Curfew kag illegal parking ginatun-an nga ipaiway. Samtang pagkayo sang terminal kag Central Market para gid sa kauswagan suno kay Mayor Jerry Treñas. Nagpagwas ang abiso ang Iloilo City Government sa publiko nga mangin mahinalungon bangod epektibo sa gihapon ang pila ka mga ordinansa sang syudad. Iniapisar balik sa dala ng selebrasyon sang Dinagyang Festival sa buong 2023. Suno kay Mayor Jerry Treñas, magapangdakop sa gihapon ang Iloilo City Anti-Smoking Task Force, ilabi pa sa mga persona nga magapanigarilyo sa mga pampubliko nga lugar, ilabi na sa mga judging areas. Bukod silingon, epektibo sa gihapon ang anti-smoking ordinances, samtang ginatuna naman ang temporaryo ang pagpaiway sang curfew for minors ug illegal parking. Ang anti-smoking si ginaya, ang curfew tanon ta kung may ara request na i-suspenda na para kabataan makalagaw-lagaw man. Ang parking tanon ta kita naman butok man subong. Isa pa sa dapat likawan sa mga magalagaw sa syudad, amo ang paghaboy sang basura kundi diin lang, bangod baga epekto sa gihapon ng anti-littering. Sa sini nga paagi, masiguro nga mangin organisado ang paghiwat sa mga aktibidad nga may kaangtanan sa dinagyang, kag mapabilin ang katinlo sang palibot. Ang littering, as much as possible, we'll try to do our best kung ano mo. Sa tion sang dinagyang events, makamaayo kung magsunod sa mga protocols, kalakip ang mga ordinansa sang syudad. Maghanda man sang kinahanglan kaangay sang tubig kung magupod sa merrymaking. Tandaan importante ang mag-enjoy apang maglikaw naman sa kinagamo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Liwat nga ginpahanumdum ni Mayor Jerry Treñas nga ang pagkaayos sa mga merkado, partikular ang terminal kag Central Market, ang para gid sa kauswagan. Kauswagan nga madugay na nga ginahandom sa mga magagmay nga negosyante para makayo ang sitwasyon sang ilang negosyo. Gani kung mayara man sang pila nga hindi pabor, hindi na ini mapunggan suno sa alkalde, apang magapadayon ng pag-uswag sang mga merkado. Well, anyone can just do that. I think we are in a democracy. Anyone can go against development of the city. As I have always said, kita ginawa naman ka pakayo sa mga merkado ta kay tiara ng mga vendors ta. May minority nga hindi gusto. We cannot do anything. We still have to go on. No? Sa karon, ginahitso na sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO ang mga temporary stalls para masaylohan sa mga vendors. Ang mga stalls sa mga temporaryo nga baligyaan, samtang ginuubra ang proyekto nga ginalauman, magalawig sang 2 ka tuig. Pasiguro ni Mayor Treñas, nagapabilin sa Iloilo City Government ang pagpalakat sang merkado. Ang management sa market, this is a hybrid PPP arrangement. This will still be under the city government. Madugay na nga handom sa mga Ilonggo ang pagkaayos og 2 ka mga dalagko nga merkado. Sa sini nga paagi, mangin alalangay ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo, kaangay sang iban man nga distrito. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.